Kag makita kay batian man kita banwa pagi sa Facebook Live kag YouTube channel sa Bombo Radio Bacolod. Sa aton karon mga nagapanguna nga mga balita, una kita sa mga balita lokal. First day sa tatlo ka adlaw nga national vaccination ginsuguran subong adlaw. Kag karon dugay-dugay kuha naton ang mga reports gikan sa aton mga field reporters nga adto karon sa pila ka mga vaccination sites. Agod nga malaragway nila kung ano na ang sitwasyon karon kag kung ano kadamo sa mga tawo nga nagpabakuna. Samtang sa piyang kabahin, amay sang siyam katuig nga bata nga ginpatay, may mensahe sa suspitsado nga karon nahunong sa lock-up cell. Kaso nga inog pasaka sa suspitsado, ginaprepara naman karon. Mayor Tungson sang Himamaylan naghingyo sa probinsya nga igabalik na sa normal ang operasyon sang Valeriano Gatuslao District Hospital. Kay ginimo ini COVID hospital mo. Di subong nagnubo na ang kaso kag mamilag-pilag na lang yung mga kaso sang COVID-19. Tama nang hingyo nga ibalik na sa normal sini nga operasyon. Sa balita nasyonal, DILG nagpanawagan sa mga publiko nagpanawagan nga no partisan sa vaccination drive. O kung nagpanawagan sa politiko, no, sa mga politicians, ang DILG nagpaandam subong no partisan sa vaccination drive. Basi bala ang bakunahan lang ang halimbawa dito sa Bacolod, basi bakunahan lang pulahan, ang putian o ay kailangan kung ang putian ka man, pulahan ka man, greenan ka man, pink ka man, orange ka man na. Ang bakuna para ini sa tanan. Aberman kung ano pa man imong nga political leaning or political affiliation, basta nga ang ining bakuna para gini sa tanan. Kag sa balita nasyonal, DILG o kung sa dugang pang mga balita nasyonal, Omicron variant update. No? 14 ka mga kapungsuran karon ang butang na sang Interagency Task Force si dalom sang red alert o kung red list. Nasa red nga listahan, sa pulang listahan, buti karon may ara kita stop kita sa sinang mga kapungsuran. 14 tanan ini ka mga kapungsuran. Paggamit liwat sang face shield, bangod sang threat sa Omicron variant sang COVID-19, ginakonsiderar mga kabyanan sa nga gobyerno nga basi liwat naman nga i-mandatory ini. Sadya ni. Samtang sa balita international, COVID-19 Omicron variant naglapta na sa bilog nga kalibutan. 13 ka kaso ang na-record sa the Netherlands, kag duha sa Denmark, kag Austria. United Kingdom nagpatuman sang kung ginapakigbato, ginpanindugan ang pagpatuman liwat sang pagsunod o kung pagsuksok sang face mask. Ang neto naman top stories of the day sa balita lokal, nasyonal kay international. Ato ni kapangalagad karon sa Lunes edisyon sa palatuntunan Bombo Hanay sa Udto. This time mga kabyanan, kuha na natin ang report, initial report sang patrol upon sa kay Bombo Carla May Defensor. Kaya isunod natin ang iban nga mga vaccination site. Kaya dito ya sa may area sang Palapala, para ni sa probinsya sa Negros Occidental. At man dito naka-standby si Bombo Dennis Rubica. Kag sa barangay Mansilingan si Bombo Ansindol Surilla. No, kay ilaragway nila sini sa aton nga mga tagpalamati kag sa aton nga Facebook viewers kag YouTube viewers ang sitwasyon sa mga vaccination site. Sa piyag linya, Bombo Carla May Defensor, please come in. Bombo Carla. Sa 6 minutos banwa ang nabilin kabagalangan kita sa tag ng alas 12. Balikan nato na si Bombo Carla May Defensor sa direkta dito mga kabyanan sa may area sang SM Mall sa reclamation area. Sa piyag linya,
Bombo Carla May Defensor. Please come in. Okay, sige abi. Balikan naton liwat daw sa piya ka linya. No kagadugay-dugay katuan man naton si Bombo Dennis Robica, kaga subong si Bombo Ann Sindol Surilia. No sa mga nakalilain niya nga vaccination sites. Kag tanaw naton abi kung basi bala may mga laktad isang pamulitika ang ining National Vaccination Drive sa aton nga national government. 5 minutos banwa ang nabilin kag magadangat kita sa tagnang alas 12. Diri sa ato na pangalagad sa palatuntunan Bombo Hanay sa Udto. Balikan naton karon dugay-dugay ang aton nga koneksyon dito sa SM SM Mall. Dira sa may reclamation area. Kagapon sa interview naton sa kay Dr. Surongon, ginapayag man kabyanan nga istorya na gamiting na subong ang city government ini may kantanan sa panibagong nga variant sa nga COVID-19. Pero wala sa dapat kabalakaan kay basi by the end of this year, December, month of the December, basi malabot na nato ang herd immunity. Okay, balikan nato na si Bombo Carla May Defensor sa Biaglia. Bombo Carla, please come in. Go ahead, Bombo Carla. Okay, sige abi. Sa liwat, balikan naton ang aton nga reporter si Bombo Carla May Defensor. Dito mga kabiyanan sa SM Mega Mall. Dira sa reclamation area. Sige lang, balikan ta dugay-dugay. Anyway, okay na? Sige abi, Bombo Carla, please come in. Go ahead. Live kita dari Subong, Bombo Dan. Go ahead. Bombo. Go ahead, Bombo Carla. Yes, Bombo Dan. Kita dari Subong sa may Bombo Dan. Makita nga madamo ang dari para magpapakuna sa Subong. Kaya na dari sa Quezon City. Ako mga 5 na person na nagpadulong para magpapakuna Bombo Dan. Nato na bakuna is AstraZeneca at Pfizer. So nga may area sa may area Bombo Dan. Diri ginapatayon ang para sa adult. So mag-alkalang kanya sa mga pinagdailan para sa area. Okay, Bombo Carla, doon nagadula ang imong audio, pero ang video mo okay lang. Bombo Dan. So, yari diri sila subong nagpapadulong sa may SM area, Bombo Dan. Sa South Wing ni ari kita sa area, kung sa di nagpapakuna ang mga adults, Bombo Dan. So, bali amo na nakadamo subong no, ang mga nagapinunggo na waiting na ni sila. Bombo Dan. Oo, ini mga makita naton sa background, waiting na ni sila nga matublukan. Bombo Carla. Go ahead, Bombo Carla. 2 minutos banwa na bilin kag dangat kita sa tagnang alas 12. Nagadula ang imong audio. Sige abi, balikan naton. Bombo Carla, please go ahead. So live kapo no, diri sa may area sa SX no. Makita diri nato nga madamo na sa nagapatulong diri ang mga tao nagasunod na sa may sinimagi din sila nagapakuna no. Dali diri ang area diri na lang sila naga-check sa ila sini nga mga temperature Bombo Dan kag antes na magsulod sa area gisang cinema Bombo Dan. So dito na sila pabakuna nagedriya naga-check para at least ma-observe man ang social distancing Bombo Dan. Okay, sige. So mga more or less mga ano kadamo na ano kay siguro nag-utod-utod abi mo nga signal kagina. Mga ano kadamo ang arad na subong Bombo Carla?
Sige, naga-utod ang imong audio. Sige na lang, no? Salamat gid Bombo Carla may defensor balikan kada karon, no? Kay dumalang-alang kita ara na ang Bombo News Center, dugay-dugay. Bombo Carla. Sige. Okay. Bombo Carla. Go ahead. Sige na lang, balikan talaga karon dugay-dugay. Si Bombo Carla may defensor. Dimpunto las 12 na ang oras diri sa ato na pagalagad sa palatuntunan Bombo Hanay sa Udto. Dugay-dugay ara naman aton nga Bombo News Center kag makuha man kita sang report dito mga kabyanan kung kumusta ang vaccination rollout dito iya sa mga area sa Luzon, inabiragid sa Metro Manila, ang grabe ang kuan pertiman kadamo sa mga vaccination site, no, kag amo ning ginigo gid sang damo nga COVID sang nagligad nga pagsaka sang kadamo sa numero sa nagkalalatnan. Okay, sige, ginaangan-angan naton ang Bombo News Center ara na. So yari na mga kabyanan ang aton nga Bombo News Center para sa aton nga Bombo Network News. Standby. Yun ng Lunes, Nobyembre 29, taong 2021. Sa ulo ng ating mga balita, itong mga formally officials welcome daw sa Pasay City Jail kahit 1,000% itong congestion rate ng kanilang bilangguan. Ang mga local government units naman hinikayat na i-accommodate ang mga walk-ins sa 3-day COVID-19 vaccination drive. Health ministers mula sa G7 na magpupulong naman kasunod ng pagkalat ng bagong Omicron coronavirus variant. At sa ating international news, ang World Health Organization gumawa na ng draft consensus para yan sa future pandemic treaty. Sa ating namang sports, balita itong Pinoy Karate Do Team nakakuha ng maraming medalya sa Karate World Cup. Founder Headmaster nakakuha din ng parangal. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami po ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Jane Buda. At ako naman si Bombo Gerald D. Ulep at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Iminungkahi po ng isang health expert na dapat muling ipataw sa Pilipinas itong 14 days na quarantine period para sa mga biyahero mula sa Hong Kong kahit na negatibo ang pagsusuri para sa coronavirus disease 2019 o COVID-19. Ito ay sa gitna pa rin ng banta ng variant na tinawag na Omicron. Ginawa po ni Philippine Foundation for Vaccination Director Dr. Lulu Bravo ang pahayag matapos siyang matanong kung kailangan ng bansa na magpataw ng travel restrictions. Anya kung dati ay 10 araw lamang itong kwarantina, maaaring ma-extend pa ito ng hanggang 14 na araw. At mas maiging medyo matagal daw ang pagtetest ng RT-PCR. Nanatili itong Hong Kong sa yellow list ng bansa sa gitna pa rin ng panawagan mula sa Department of Health at iba pang mga eksperto na magpataw ng mga paghihigpit sa paglalakbay sa teritoryo po ng China. Sa ilalim ng yellow list, ang mga biyahero po ay kinakailangang sumailalim sa quarantine na nakabatay sa pasilidad. Ngunit maaari silang payagang palabasin sa pasilidad kapag negatibo po sa kanilang pagsusuri para sa COVID-19. Sinabi ni Bravo na dapat pa ring sumailalim sa quarantine itong mga biyaherong mayroong negatibong RT-PCR sa loob ng 3 araw pagdating po dito sa Pilipinas. Sa dagdag pang mga balita, ang formally officials welcome sa Pasay City Jail kahit 1,000% na ang congestion rate ng kanilang bilangguan. Alamin ang detalye sa report ni Bombo Dennis Hamito. Tiniyak ngayon ng Bureau of Jail Management and Penology o BJMP na walang magiging special treatment sa mga opisyal ng Parmali Pharmaceutical Corporation na sina Director Lincoln Ong at Corporate Secretary na si Mohit Dargani. Ayon kay BJMP spokesman Jail Chief Inspector Xavier Solda, ituturing pa rin na karaniwang bilanggo sina Mohit at Dargani o sina Mohit at Lincoln habang sila ay nananatili sa naturang pasilidad. Gayunman, inamin ni Solda na isa ang Pasay Jail
sa mga congested facilities Nako. ng kanilang tanggapan sa buong bansa. Matatandaan, Bombo Gerald, noong 2018 ay may inmate na namatay. May 6 pa na ibang na-ospital dahil nga sa init. Dulot na rin ang siksikan ng mga bilanggo sa naturang piitan. Sa ngayon, Bombo Gerald, alam mo ba, Bombo Jane, 1,000% ang congestion rate ng naturang bilangguan. 40 lang kasi yung dapat na nakapiit dito, pero ayun, may daan-daan, daan-daan o libo-libo yung naka-detain ngayon dito sa naturang pasilidad. Wala naman daw silang magagawa kundi tanggapin yung mga pinapasok na bilanggo dahil trabaho nila na ikustodiya yung mga dinadala doon sa kanilang pasilidad. Sina Dargani at Ong Bombo Gerald Bombo Jane ay inaresto ng Senate Sergeant at Arms dahil nga sa pagtatago ng mga impormasyon ukol sa multi-billion PSDBM deal o yung pagbili ng medical supply para sa frontline health workers na nababahira ng kontrobersiya at tumatanggi ang mga ito na magsalita. Yung magkapatid pang Dargani ay nagtangkapang tumakas sa pamamagitan ng kanilang inaarkilang eroplano dadaan doon sa Davao Airport patungo ng Malaysia at bago lilipat sa bansang Singapore sana. Ay mabuti na lamang naaktuhan ito at hindi na natuloy sa naturang biyahe. Bombo Gerald? Oo, sa regular na detention facility ba ilalagay itong mga to, Bombo Dennis? Ihahalo dito sa mga nahuhuli, mga addict, yung mga ganyan, Bombo Dennis, dahil mukhang hindi sanay sa mga regular na pasilidad itong mga to, Bombo Dennis. Pero yung sabi nga ni Jail Chief Inspector Xavier Solda, walang special treatment na ibibigay. Pare-pareho naman yun. Ang pagkakaiba-iba lang, ang pagitan doon ay mga rehas, Bombo Gerald. So, siksikan, may bumulong nga sa atin yung iba na natutulog kahit sa gabi, relievo lang. Kasi yung iba nakatayo, yung iba pag nakahiga naman, tagilid lang, Bombo Gerald. Dahil hindi nakakasya talaga kaya tagilid lang muna yung pagtulog. Tapos naglagay sila ng mga improvise doon. Naglagay ng patungan na kahoy para kasya pa hanggang doon sa kumbaga may second layer. Pero ganun pa rin, siksikan pa rin sila. Dahil nga naman, 1,000% ang congestion rate, Bombo Gerald. Imagine that. Oo, Bombo Dennis. So, kailan ililipat itong mga to, yung dalawang yan dito sa Pasay City Jail, Bombo Dennis? Dapat nga no weekend, pero ngayong araw yan. So inaantabayan na namin dito sa panig ng Senate Media kung ano pang magiging mga development dahil kinakailangan din na bago tanggapin yan doon sa Pasay Jail, dapat okay yung kanilang Kondisyon. siguro yung kanilang health. Tapos siyempre, dahil nga sa pandemya pa rin, kinakailangan may test, anti-COVID test, malaman kung anong status. Pero mukhang pasado naman sila dahil initially nung hinuli sila ng Senate Sergeant at Arms at tinurn over dito sa Senado ay na-test na sila at negative naman dito sa COVID-19 na Bombo Gerald. Oo, kung tutuusin, mas okay pa sana yung kinalalagyan nila dyan sa Senado, Bombo Dennis, kaysa dun sa Pasay City Jail. At itong dalawa ba na yan, Bombo Dennis, hindi sila umapela na magstay na lang dyan sa piitan nila sa Senado, Bombo Dennis? Kaso may mga panibago silang violations nung nandito sila sa Senado. Kagaya ni Lincoln Ong, nagpuslit ito, Bombo Gerald, ng cellphone. Habang nakakulong, sinama doon sa pagkain yung cellphone para may puslit. Hindi natin alam kung anong intensyon, kaya ayun. May mga apela na rin naman sila sa korte sa pamamagitan ng kanilang mga abogado. May mga hakbang na rin naman silang legal. Yun nga lang, wala pang na linaw kung ano man papanigan ba sila ng korte dito sa kanilang mga hirit dahil kinakailangan din na manatili sila sa naturang pasilidad. May kapangyarihan ng Senado na gawin ito batay dun sa jurisprudence sa mga nakalipas na pagkakataon tungkol dun sa mga pina-aresto dahil sa mga paglabag sa isinasagawang pagdinig ng mataas na kapulungan ng Kongreso. Aircon yung kwarto nila dyan sa Senado itong mga to, Bombo Dennis, ano? May aircon vision type na silid. Meron din naman electric fan yung ginagamit, Bombo Gerald. So magkakaiba ito. Pero yung isa pala, may dagdag ko na lamang, yung isang nakapiit dito
si Twinkle Dargani, hindi siya isasama doon dahil sa kondisyong kalusugan. Sabi, initially, mental health issue. Pero hindi na natin elaborate pa yung tungkol doon, Bombo Gerald. Batay na rin doon sa pakiusap kasi, medyo maselan yung issue na yan, Bombo Gerald. Oo. Aircon na, naging pamaypay pa, Bombo Dennis. So, sige, abangan natin mamaya kung anong oras ililipat itong mga opisyal ng Pharmally dyan pa rin sa Pasay City Jail, Bombo Dennis. Mahirap din magpaypay, Bombo Gerald. Baka matiko mo yung mayor doon sa kulungan. Sige. Yan ang update mula sa lungsod ng Pasay. Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Samantala, hinikayat ng isang opisyal ng DOH nga itong mga local government units na i-accommodate itong mga walk-in sa 3 araw na nationwide vaccination drive para pa rin sa coronavirus disease 2019 o COVID-19. Sinabi po ni Department of Health Undersecretary Mirna Cabotaje na gawing prioridad ang mga walk-in na mga senior citizens at mga most vulnerable. Nagsimula ngayong araw itong 3 araw na pagbabakuna na naglalayong ma-inoculate ang 9 na milyong Pilipino laban pa rin sa COVID-19 at itong 3-day follow-up na gagawin sa Disyembre 15 hanggang 17 naman. Dagdag pa rin Cabotaje na siyang namumuno sa National Vaccination Operations Center, itong NVOC. Bubuksan or bukas itong sa November 29. Ngayong araw po yan hanggang Disyembre 1 itong vaccination drive para sa mga kukuha ng una at pangalawang doses. Ang mga senior citizens at immunocompromised na individual ay maaari ding magkaroon ng kanilang booster shots sa loob ng 3 araw na kampanya. Nasabing event, ang mga doses ng bakuna mula sa AstraZeneca, Sinovac, Moderna at Sputnik V ay gagamitin para naman sa Johnson & Johnson. Sinabi ng opisyal ng DOH na inaasahan ng gobyerno itong paghatid sa buwan pa yan ng Disyembre. Samantala naman, magandang balita, mga nabakunahan na ng COVID-19 vaccine may tsansa pang manalo ng 500,000 pesos hanggang 1 million pesos hanggang Disyembre 15 yan ayon sa Malacanang. May detalye si Bombo Raymond Tinaza. Bombo Jane, Bombo Gerald, mayroon pang pagkataon ng mga nabakunahan na ng COVID-19 vaccine hanggang December 15 para manalo ng 500,000 pesos hanggang 1 milyong piso. Wow. Itong iniyag ni Acting Presidential Spokesman Secretary Carlo Nograles matapos na inunsyo nito kamakailan ang pagkakapanalo ng may 50 o 50 na mga bakunadong lumahok sa bakunado panalo ng 5,000 piso. Maliban daw sa 500,000 pesos at 1 milyong piso para sa grand prize ay may 10 masaswerteng bakado ang may tsansang manalo rin ng tig 10,000 pesos. Sa ngayon ay under validation, sabi ni Nograles, ang November 15 o November draw at magkaroon aniya sila ng anunsyo ng mga nanalo sa buwang ito. Sa detalye, maaari lamang pumunta o bumisita sa Department of Health Facebook page para malaman kung paano ang pagsali at manalo ng 1 milyong piso, 500,000 pesos at 100,000 pesos. Bombo Raymond. Yes, Bombo Gerald. Oo, parang ginaya dito sa promo ng Bombo Radio itong pa-premyo na yun, Bombo Raymond. Wala bang mga proof of purchase, mga ganun dyan, Bombo Raymond? Yung itatype mo lamang, Bombo Gerald, ay yung vaccination details. At may i-send lamang yan. Makikita yan yung mga detalye dyan sa Facebook ng Department of Health. At yun lang, yung date of vaccination, kung pang first dose, pag second dose ay mas malaki yung chance, mas maraming entries yung maaaring ipadala, Bombo Gerald. Bombo Raymond, ano yung pa-premyo na yan, may susunod pa ba dyan, Bombo Raymond, itong ating pamahalaan para lalong mahimok itong ating mga kababayang magpabakuna na rin, parang sasali din sa entries na yan, Bombo Raymond? Well, abangan natin dahil ang susunod na draw ay sa December 15. Dahil tapos na yung November draw, Bombo Gerald. So, tingnan natin
baka meron pang kasunod na papromo uli ang ating pamahalaan para makahikayat pa ng mga kumbaga magbabakuna. Kung hindi, ay baka hindi na promo yung bibigay, kundi multa o parusa na sa mga ayaw pa rin magpabakuna, Bombo Gerald. May ganun pala, Bombo Raymond, Oo. multa, no? Bombo Raymond, si Bombo Jane may katanungan din kasi parang umaasa yan last time na mananalo dito sa papromo ng Department of Health. Bombo Jane, go ahead. Oo, linawin ko lang, Bombo Raymond, no, na hanggang December 15 ang deadline ng registration para sa mga nagpabakuna upang magkatsansa na manalo dito, Bombo Raymond. That's right. So may hanggang December 15 pa para mag-submit ng kanilang entries, Bombo Jane. So mahaba-haba pang tsansa. So yung mga hindi babakunado ay pwede pang humabol na magbabakuna at mabigyan sila ng tsansa hanggang December 15, Bombo Jane. Right, kasi ang Department of Health naglabas na sila ng mga unang nanalo dito sa bakunahan panalo, Bombo Raymond, at inaasahan na next month may i-anunsyo naman silang mananalo para dito. Ay, tama ka dyan. Pero yung i-anunsyo ay posible na ito pa yung katapos na yung November draw, Bombo Jane. At by December naman ay meron pa isa pa. So bale may i-announce na winners na for November at meron pa i-draw sa December naman, Bombo Jane. So sakto-sakto sa Kapaskuhan, Bombo Jane. Bombo Raymond, saan galing itong papromo nila na to, yung papremyo nila yan, Bombo Raymond? Well, Department of Health yung may pakana dito at may galing sa pundo nila yung ipagkakalob na cash prize, Bombo Gerald. Okay, Bombo Raymond, abangan natin. Baka manalo tayo dyan. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Dinazo nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Samantala, iniulat naman po ng World Health Organization na maaring ma-detect ng PCR test itong infection o itong Omicron variant dahil timirungkahi ng kagawaran na ipagpatuloy ang paggamit ng PCR test. Ang mga pag-aaral ay magpapatuloy upang matukoy kung mayroong anumang epekto sa iba pang mga uri ng pagsusuri kabilang na itong rapid antigen detection test. Maguguritang idineklara ng World Health Organization ng Biyernes na ang Omicron na unang nakita noong unang bahagi ng buwan sa South Africa ay isang variant of concern. Inilagay ng pag-uuri ang Omicron sa makabagabag na kategorya ng mga variant ng COVID-19 kasama ang nangingibabaw sa buong mundo itong Delta variant at ang mas mahina nitong mga karibal, itong Alpha, Beta at Gamma variant. Daw na sinabi ng UN Health Agency na wala pang kasalukuyang impormasyon na nagsasabi sa sintomas ng Omicron mula sa iba pang klase ng variants. Ang Philippine Medical Association naman o PMA nilinaw na tanging booster shots vaccination lamang ang sakop ng kanilang bakunahan. May detalye si Bombo Marlene Padiernos. Sa gitna ng isinasagawang pagpapalawig ng pamahalaan sa bakunahan kontra COVID-19 ay nilinaw ng Philippine Medical Association o PMA na tanging booster shots lamang ang sakop ng kanilang bakunahan. Sa isang pahayag ay nilinaw ni Philippine Medical Association President Dr. Benito Atienza na nananatiling booster shots vaccination lamang para sa mga priority group ang ibinibigay ng kanilang asosasyon sa gitna ng isinasagawang bayanihan bakunahan ng pamahalaan sa bansa. Ito ay matapos na mag-walk-in at pumila sa kanilang tanggapan ng ilan sa ating mga kababayan dahil sa kumalat na fake news noong Sabado na nagsasabing nagsasagawa rin umano ng regular vaccination ang nasabing asosasyon bilang pakikibahagi nito sa nasabing 3 araw na malawakang bakunahan sa Pilipinas. Paglilinaw niya, ang PMA lamang ang nagmungkahi ng National Vaccination Days ngunit hindi anya sila kabilang sa mga makikibahagi sa isasagawang regular na bakunahan na laban sa COVID-19 virus. Aniya, ang mga bakunahan na ikino-coordinate ng pamahalaan sa mga local government units at hindi ito nagmumula sa mga doctor association tulad na lamang ng Philippine Medical Association. Dagdag pa niya, ang bakunahan ng booster shots ay isinasagawa sa Philippine Auditorium sa Quezon City habang ang mga individual na naganais na magpabakuna ng first o second dose ay inire-refer ng kanilang kagawaran sa walk-in vaccination na isinasagawa naman sa SM Skydome. Samantala, sinabi rin Atienza na by appointment o schedule
scheduled ang bakunahan ng booster shot sa Philippine Auditorium at maaari anyang mag-register sa online website ng lokal na pamahalaan ng Quezon City ang mga naganais na magkatanggap nito. Ngayong araw ay sinimulan na ng ilang mga lokal na pamahalaan ang pagkasagawa ng 3 araw na National Vaccination Days na magtatagal naman hanggang sa Disyembre 1, 2021. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Lumagda po ng isang amendment itong gobyerno ng Pilipinas at ang Pfizer-BioNTech sa dati nitong supply deal para sa pagbili ng karagdagang 20 million doses ng bakuna na magdadala sa kabuang Pfizer shot ng bansa sa 60 million. Inihayag po ni National Task Force itong si Chief Implementer at Vaccine Czar Carlito Galvez itong bagong deal noong Sabado, 2 araw bago ang 3 araw namang National Vaccination Drive na tinawag na Bayanihan Bakunahan. Sinabi ni Galvez na sa mga karagdagang doses na ito masisiguro ang sustainability ng National Vaccination Program at matumbok itong target ng pagbabakuna na itinakda hindi lamang para sa taong ito kundi para sa 2022 rin. Sinabi ni Galvez na ang pinakabagong pagbili ay gagamitin bilang booster shots para sa mga minor de edad o bagong vaccine formulation sa pangangailangan po sa pag-aproba or napapailalim ito sa pag-aproba ng Food and Drug Administration. Ayon kay Galvez, ang 20 million Pfizer doses ay tutustusan sa pamagitan po ng Philippine COVID-19 Emergency Response Project, isang karagdagang financing loan na nakuha ng pamahalaan mula pa rin sa World Bank noong Marso 2021. Naroon sinabi po ni Edilberto Reyes, ng Pfizer Philippines Interim Country Manager, na ang mga karagdagang doses ay ihatid sa bansa simula Enero 2022, batay na rin sa buwanang schedule na napagkasunduan po ng magkabilang panig. Ang genome sequencing naman, testing, pinapaigting sa pamalaan sa harap ng bantayan ng Omicron variant. May pag-uulat si Bombo Dave Vincent Pasi. Nananawagan si House Committee on Health Chairman Angelina Helentan sa publiko na manatiling mapagbantay sa harap ng nangyayaring surge sa COVID-19 cases sa iba't ibang panig ng mundo at sa pagkakatuklas din kamakailan ng COVID-19 Omicron variant. Kinalampag din niya ang Department of Health para pag-aralan ang pagkakaroon ng tailored expansion ng travel ban at pagpapaigting pa sa quarantine measures na ipapatupad depende sa kung saan nanggaling na bansa ang isang inbound passenger. Sa mga hindi pa nakakapagpabakuna, hinihimok sila nita na magpaturok na ng COVID-19 vaccines para maprotektahan hindi lamang ang kanilang sarili kundi maging ang kanilang mga kaanak. Iginiit ngayon nita na ang kahalagahan ng pagpapalakas din sa kakayahan ng bansa sa pagsisequence ng COVID-19 samples pati na rin ang kapasidad sa testing bilang bahagi na rin ng komprehensibong hakbang laban sa pandemya at mga variants of concern. Bombo Davidson Pasit nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Ang PNP quarantine control points sa muling palalakasin ngayong holiday season at sa banta na rin ng COVID-19 Omicron variant. Ayon yan kay PNP Chief Carlos. Narito naman ang ulat ni Bombo Annalise Soberano. Ng PNP ang kanilang quarantine control points ngayong holiday season, lalo at may banta na naman ng COVID-19 Omicron variant. Ayon kay PNP Chief General Leonardo Carlos, ngayong patuloy ang pagbaba ng COVID-19 cases sa bansa, nilagyan muna ang mga quarantine control points at inilagay muna ang mga Yes, balikan natin si Bomboan mamaya sapagkat ito nga, papalapit na yung Pasko at kailangan talagang paigtingin itong mga quarantine checkpoints, maging itong mga pumapasok dito sa ating bansa. At andyan na si Bombo Anali. Balikan natin si Bombo Anali. ay ginawa ni Carlos dahil sa panibagong Omicron strain ng coronavirus. Anya, ilalagay ang mga quarantine control points sa mga matataong lugar para maiwasan ang pagkahawa ng virus. Pakinggan natin si PNP Chief General Leonardo Carlos. Kung mayroon dyan na mag-o-open ng tiyanggi, yung alam mo, yung mamimili ng regalo. So we post our police personnel to remind
Hindi more on alam nyo yung ang tao naman pag sinabi natin suot po natin yung face mask in a manner that we are more concerned of their health and their safety, mas madali natin silang makumbinsi. Bambaan? So ayan, so Live mula dito sa Campo Crame, Bombo Anali. Yes, live mula dito sa Campo Crame, Bombo Anali. Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio. Go! yung health ministers mula pa rin sa G7 magpupulong raw kasunod ng pagkalat nitong bagong Omicron na coronavirus variant. At may panayam dito ang Bombo Radio Iloilo. Magpupulong ang health ministers mula sa world's richest 7 democracies upang pag-usapan ang new coronavirus variant of concern na Omicron. Ayon kay Bombo International Correspondent Ramil Isugon, direkta sa UK, layunin na agarang G7 meeting na pinatawag ni British Prime Minister Boris Johnson ay pag-usapan ang development kaugnay sa pagkalat ng Omicron. Kabilang sa mga dadalo sa pagpupulong ay ang health ministers mula sa Canada, France, Germany, Italy, Japan, UK at United States. Mandatory na rin anya ang pagsuot ng face mask sa UK at kailangan sumailalim sa RT-PCR test kahit anuman ang kanilang vaccination status at mag-self-isolate hanggang sa magnegatibo sa virus. All arrivals will have to quarantine in a hotel 14 days before us to isolate. Everyone entering sa UK will have to take PCR test by second day of their arrival. Si Bombo International Correspondent Ramil Isugon. Yan ang ulat mula dito sa Bombo Radio Iloilo. Ito si Bombo Christian Lusada para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radyo Bombo. Bombo Police Report. Milyon-milyong halaga naman ang hinihinalang shabu na sabat ng mga otoridad mula sa 2 drug suspect. May pag-ulat ng Star FM Cebu. Aabot sa 2 kilo ng hinihinalang shabu ang nasabat ng mga sakop ng City Drug Enforcement Unit sa 2 high-value target matapos ang isinagawang operasyon kagabi sa Barangay Dulho, Fatima nitong lungsod ng Cebu. Kinilala ang mga naarasto na sina Vince Neil Arnaiz alias Baloy, 27 anyos, residente ng nabanggit na barangay at Jessie Lianes Caballero alias Pogi, 27 anyos, residente ng Quiyot Pardo nitong lungsod. Tinatayang nagkakalaga ng abot sa 13.7 million pesos ang drogang nakumpiska mula sa 2 naaresto. Nahaharap ngayon ng mga suspect sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Samantala, inihayag pa ng pulisya na patuloy pa ang kanilang pagtugi sa mga kasamahan nito matapos may ibinunyag na pangalan ang mga suspect. Nagbabala naman ito sa publiko na iwasang pumasok sa ilegal na aktibidad kung ayaw na mga itong mahuli at makulong. Mula rito sa himpilan ng 95.5 Star FM Cebu para sa Bombo Network News. Star DJ Sophie Ember nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at number 1 radio network in the country, Basta Radyo. Bombo! Bombo International News. Napagkasunduan na raw ng mga member states ng World Health Organization na gumawa ng tentative consensus para matugunan ang mga problema sa hinaharap na may kaugnayan sa pagpigil sa mga dadating na pandemic kung mayroon man. Ito ay pangungunahan ng European Union at United States. Ang draft resolution ay ginawa matapos sa mga negosasyon nitong weekend. Ipipresenta ito para sa posibleng pag-adopt ng mga health ministers sa 3 araw na special assembly na magbubukas ngayong araw. Layo ng global agreement na palakas pa ang pandemic prevention at responses na inaasahang maihanda na sa Mayo taong 2024. Bombo Sports News. Yung Pinoy Karate Do Team, nakapag-uwi po yan ng maraming medalya sa Karate World Cup. At mariporta ang Star FM Cebu. Naggatid ulit ng karangalan sa ating bansa sa nagdaang World Karate Cup na inorganize ng World Junior Martial Arts Federation na dinaluhan ng 47 Pilipino athletes at 90% sa kanila ang nakakuha ng medals at karamihan ay ipasok sa top 8 sa kabila na pahirapan ngayon ang pagtraining sa mga players at challenge para sa mga Philippine Karatido. Sa eksklusibong panayam ng Star FM Bacolod kay Shihan Dennis Aquino na pinarangalan din bilang Man of Substance and International Influencer Leader of the Year ng November 26, 2021 sa gintong parangal 2022
2021 na ginanap sa Manila Hotel at founder headmaster ng Philippine Karate Do League or PKL Incorporated ay kahit nakakuha sila ng medalya ay patuloy pa rin silang naghahanda sa gaganapin ng World Karate Championship sa Shitorio na gaganapin naman sa Setyembre sa Indonesia. We have an upcoming World Karate Championship sa Shitorio come September. That's already face-to-face. I hope that's to be held in Indonesia. So we will send as many as possible students para sa world tournament ng mga Shitorio. It's gathering of all Shitorios in the world. At yan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod para sa Bombo Network News. Star DJ Asher, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio. Bombo! Report na yan ay mula pala doon po sa Star FM Bacolod. Samantala, dahil pa rin sa kinaharap na banta ng COVID-19 virus, lalong-lalo na itong bagong Omicron variant, samahan niyo po kami sa isang panalangin para po sa kaligtasan ng ating kababayan. Narito pang Horacio Imperata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear and sickness and death, restore our hope and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Amen. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan po kabuuan ng Bombo Network News Noontime Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong marakasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buda. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulep para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Pabalik mga kami sa tunong pagpangalaga diri sa palatuntunan Bumbuanay sa Udto. 33 minutos na kaligid sa tagday ng alas 12. Bago lang yun batian ng Bombo News Center para sa ating Bombo Network News. Sa ating pagpanumbalik banwa, balikan man natin ang pinakamang reports. No? Gikan sa ating mga field reporters, sitwasyon sa vaccination site. Dito sa may Palapala, old Palapala, nga subong nyo na gin-renovate sa yung probinsya. Kaya dito to ang isa sa mga vaccination site sa aton probinsya. Kag ang barangay Mansilingan, naka-standby man to si Bumbuan, upod si kay
punong barangay Boy Pico, sumuman sa SM si Bumbo Carla May Defensor. No, balikan naton pagkalikad gilamang banwa sa nya pila ka mga importante nga mga panumdom. Standby. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag, ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapang-idaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang. Mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon nilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan na natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radyo Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaagda sa inyo sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sa Bombo Radyo kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress ginakipan sang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa tunga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may ara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira, nakaibalo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones?
Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antislimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Siyempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tingon sang tig-ulunan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat o kon jackets. Likawan ang trangkaso o kon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Ano ang RA 9003? Yari ang mga butang nga dapat mo mayburoan angot sa Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ang Section 10 nagamando sa decentralization sang waste management o kung paghaboy sang basura. Sa iya implementing rules, ginamanduan ang mga barangay nga magtukod sang Barangay Solid Waste Management Committee. Ano ang mga katungdanan sang Barangay Solid Waste Management Committee? Pagbahin-bahin kag koleksyon sang madunoton, makompost kag ma-recycle nga basura, pagtukod sang materials recovery facility, pagsumiter sang bulanan nga report sa munisipyo, pag-organisar sang multi-purpose environment cooperative o kon asosasyon. Pagbalay sang solid waste management program sang barangay, pagpain kag pagpangita sang pondo, pagpahamtang sang core coordinators. Ang Section 21 nagamando sang pagbahin-bahin sang basura sa ginhalinan sini kag sa pagpatuman sang no segregation, no collection policy. Ang Section 32 nagamando sa pagtukod sang materials recovery facility sa kada barangay o kon clusters sa mga barangay. Sandig naman sa citizen suit provision sa Section 52, may gahom ang sino man nga magpasaka sang kaso sibil, kriminal o kon administratibo, batok sa kay sino man nga nagalapas sa mga provision sang layi, napaslawan sa pagtuman sa ginamando sang layi, kung sino man nga naghatag sang mando nga nagasupag sa mga provision sang Republic Act 9003. Ginadumilian man sang layi ang tanan nga sahi sang pagsunog sang basura, mangin ang pagsunog sang basura sa ugsaran. Ginadumilian man sang Clean Air Act ang pagpadukot sini. Yari ang mga ginadumilian ni hilimoon sa idalom sang Republic Act 9003 o kon Ecological Solid Waste Management Act of 2000 ag ang mga silot sini. Ginadumilian ang paglapta, paghaboy kag pagtambak sang basura sa pampubliko nga lugar, kaangay sang karsada, sidewalk, kanal, estero o kon parke o kon ang pagpahanugot sa sini nga mga hilimoon. Multa nga 300 pesos tubtob 1,000 ka pesos o kon community service nga isa tubtob 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas
ukon pareho nga silot. Ginadumilian ang pagpatigayon o kon pagpadalagan, pagkolekta o kon pagbiyahe sa mga gagamitan na may paglapas sa operasyon na pangpanilo o kon permit sandig sa RA 9003. Ginadumilian man ang pagsunog sang basura. Silot, multa nga 300 pesos, tubtob 1,000 ka pesos. Ukon community service nga isa, tubtob 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno. Kung sa diin, ginhimo ang paglapas, ukon pareho nga silot. Ginadumilian man ang pagpakolekta o kon pagpahanugot sa pagkolekta sang wala mabahin-bahin nga basura. Illegal nga pagpatukod sang balay sa open dump kag landfill. Silot, multa nga 1,000 ka pesos, tubtob 3,000 pesos. Ukon, pagkapreso sang isa tubtob 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas, ukon pareho nga silot. Pagsimpon sa mga nabahin-bahin nga recyclable sa iban pa nga basura sa salakyan o kung bulutangan nga ginagamit sa pagpangolekta sang basura. Silot sa una nga paglapas, multa nga 5,000 pesos kag duga nga 5 tubtob 10% sang iya kabilugan nga kita sang nakaligad nga tuig. Magsunod sa layi, ipigan ang palibot bilang responsable nga katapo sang komunidad. Basta Radio, Bombo! His Excellency, Most Reverend Patricio A. Bozon, SDB-DD, Bishop of Bacolod, sa iya imbitasyon nga aton updan ang Santos nga Rosario sang Bombo Radio Bacolod. Ako nagakalipay nga may mga initiatives, mga grupo, and in particular, may initiative gali ang Bombo Radio nga mag Holy Rosary every 9 o'clock in the evening. Kabay pa nga aton updan ang mga tungluon naton nga nagapangamuyo paagi sa sini nga radio station sa pagpangamuyo sa Santo Rosario. Kabalo kita nga all through the history of the church, particularly in very difficult times, in times of the plagues and calamities, a Blessed Mother was always the first protectress of her children. So katahom, and I congratulate Bombo Radio for initiating this very, very beautiful practice of gathering our people, our listeners, to join in the praying of the Holy Rosary. Madaming salamat po. Ano ang maayo nga pamatasan? Ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan na kay balo kung ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag, kundi ginabase nila ini sa mga husto nga prinsipyo. Bisan wala pa sa makakita sa ila. Itudlo sing maayo kung ano ang husto kag sala sa mga kabataan. Maggamit sing mga tinaga nga nagapakita kung ano ang husto kag sala sa adlaw-adlaw nga mga sitwasyon. Itudlo sa ila ang kinalain sang tampad sa indi tampad, sang matutom sa hindi matutom, sang kaayo sa kapintas. Sa ulihi, matun-an sang imo bata ang mga butang nga maayo himuon, kag ang mga butang nga malain nga hindi niya dapat paghimuon. Ipaathag kun nga ang maayo o kun malain ang isa ka butang. Halimbawa, pamangkota siya nga ang maayo gid kun tampad kita, nga maguba ang pag-abinay kun magbutig ka, nga asala ang pagpangawat. Gamita ang maayo nga pangatarungan para amat-amat mo nga matudlo sa imo bata ang husto kag sala samtang nagadako siya. Ipadako ang mga benepisyo sang maayo nga pamatasan. Mahimo ka magsiling kun tampad ka, saligan ka sang mga tawo, o kun ipakita mo ang kaayo, manamian sa imo ang mga tawo. Kadlunga ang hindi maayo nga pamatasan. Buligi ang imo bata kami responsable sa ila ginahimo. Dapat mabala nila kung ano ang ila sala, kag kun nga hindi ini maayo nga pamatasan. Hindi gusto sang iban nga ginikanan nga sawayon ang ila bata kung makasala ini, kay basi manuyahan ini. Pero ang pagtadlong sa malain nga batasan, makabulig sa imo bata nga makahana sa iya konsyensya, kag makalikaw sa paghimo sang sala sa ulihi. Pabakura ang handom sa imo bata nga himuon ng husto. Dayawa ang maayo nga pamatasan. Kung maayo nga pamatasan ang ginpakita sa imo bata, dayawa siya kag ipaathag kun nga ang maayo ang iya ginhimo. Halimbawa, makasiling ka, maayo kay tampad ka. Proud gid ako sa imo. Kung nagsugid ang imo bata nga may ginhimo siya nga malain, pasalamati siya sa pagsugid antes mo siya tadlungon.
Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, bason ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO, agad nga Paradyo Bombo! Pabalik na mga kabiyanan sa aton nga pangalaga diri sa palatuntunan bumbuhanay sa udto 10 minutos ang nabilin kamagadangat kita sa tagnay nga launa. Balikan na naton ang aton nga mga field reporters. This time mga kabiyanan, unaon naton si Bumbuan Sindol Sorilla. Kumusta ang sitwasyon dira sa Barangay Mansilingan sa isa sa mga vaccination site sa unang adlaw sang tatlo kadlaw nga national vaccination. Kuha na to na report di Bumbuan, no, kag subong man upod niya karon si punong barangay Boy Pico sa barangay Mansilingan. Ano ang sitwasyon? Ano kadamo ang mga tawo nga subong? By the way, ang aton nga mga reporters ari sa tatlo ka mga nagkalain-lain nga vaccination sites diri sa siyudad sa Bacolod, may ara sa may SM, kag ara man sa Barangay Mansilingan, kag sa Old Palapala. Tanaw nato abi ano na ang sitwasyon sa piyak ka linya. Bumbo, si Bumbuan okay na, Bumbo Kim. No, kuha naton ang report, no, sitwasyon dira mga kabiyanan sa Barangay Mansilingan. Pila na ka bilog ang natublukan sang bakuna, kag pila pa ang nagalinya da subong. Okay, si Bumbuan, no, sa unaw na to si Bumbuan, no, basi kung ara na si Kap Pico, kaya nakaschedule kita nga mag-interview sa kay Kap Pico 12:45. Kung na ito na report, Abi, Bombo Ann Sindol Sorilla, please come in. Bombo Dan, kamusta ang signal namon dire? Okay lang. Go ahead. Okay man ang imong audio. Yes. Bombo Dan, live kita dire sa may gymnasium sang Kabugwason, Barangay Mansilingan, Siyudad sa Bacolod. Kung sa diin, Bombo Dan, sa aton nga mga kauturan kay sa aton nga mga kabombo, live kita diri subong, ongoing ang ginapatigayon nga mass vaccination. Nationwide ini Bombo Dan, kung sa diin ang siyudad sa Bacolod, mayara sang 40 ka mga vaccination centers. Sa 40 ka mga vaccination centers, Bombo Dan, isa na diri ang Barangay Mansilingan. Okay. Patigayon ini diri sa may Purok Kabugwason, hambagan ni sa aton earlier ni Kap Boy Pico, Bombo Dan, because nga dito sa Mansilingan gidya nga gym mayara sila sang activity, that is why gin-move na diri sa Kabugwason, no, diri sa may Purok Kabugwason. So upod naton si Kap
kamusta ning dalagan sa aton nga vaccination? So far, duka smooth lang kap, no, si Bombodan sa piyak nga linya. Mayong ugto no sa tagpalamati sang Bumbo Radyo nilabiligil ta Bombodan mayong ugto. Okay. Bali subong no ang lakat sang aton vaccination diri sa Kabugwason okay gid no. Bali as of 12:30 sa kuha sa sang pilang nga tap. Okay, daw nagautod-utod bumbuan. Okay, nagautod bumbuan ang audio. 6 minutos sa nabilin ka ba kita stag na nga launa. So, kaupo naton karon si Kap Boy Pico sa Barangay Mansilingan direkta dito sa may Puro Kabugwason, no? Balikan nato na bumbuan. Okay, nagautod ang signal ni Kap Pico bumbuan. 6 minutos ang na bilin ka baga kita stag na nga launa. Bumbuan, please come back. Bumbuan. Okay, sige. Daw utod ang audio ni Bumbuan. Balikan talang dugay-dugay si Bumbuan. Kuhaan ko na yung report ni Bumbu Carla sa Pia Kalinya. Dito sa may SM, no? Bumbu Carla, may defensor. Please come in. Yes, Bombodan. Live kita diri subong sa SM City, Bombodan, no? Exact naton diri nga area is ang South Wing, no? Diri sa may cinema, Bombodan. So ay labot nga mayara diri sa ginapatigayon nga vaccination kun na diri ginapatigayon nga vaccination Bombodan. May diri ginapatigayon nga pag booster Bombodan, no? Daga patigayon Booster shot sa nga vaccination para booster shots sa Bombodan, no? So Bombodan, may diri nga available nga vaccine, no? Amo ang Pfizer, Moderna, amo ini ang pwede ka makapa first dose, kaga second dose Bombodan, kaga second dose lang sa Sinovac, kaga nga booster shot diri Bombodan, amo ang Moderna. So kaga ina nagpamangkot kita diri, no, sa naka-in charge ng mga guards Bombodan, ay wala kita diri nakasuklat kay Mama ang Bombodan, no, kay tinagalibot ini siya kay duwa diri ang area Bombodan nga ginapatigayunan sa subong sang vaccination. Ang area sang isa ara sa may SMX Bombodan 3rd floor. So dito ginapatigayon ang vaccination para sa mga minor de edad o kung sa mga teenagers Bombodan. Kay diri naman sa South Wing, diri sa may cinema ayon, diri ginapatigayon ang vaccination para sa mga adults kaga booster shot Bombodan. Okay, sige. So, at least masyado ka orderly, no? Ang pagpatigayon ko sa vaccination rollout. Ang ina mga nagapungko dira, waiting na sila. Yes, Bombodan. So, ini sila ang nagapungko na diri Bombodan. Amo ini ang kuan pa sila sang BP. I-check pa nila ila sini nga vital signs Bombodan. And then kasulod ini sila dito, ini sila ginabakunahan gid mismo sa sulod sang cinema Bombodan, no? So dito kapatigayon gid sang vaccination. So diri nga area is holding area o na diri gina-check ang ila sini nga mga vital signs. Diri ni sila naga-fill up sang forms Bombodan. So 7:30 pa lang kagainad nagpasulod na ang SM para sa mga mapabakuna Bombodan, no? So estimated diri mga masubra na 500 nga mga pumuluyo ang nagapabakuna diri Bombodan sa may area sang SM City Bombodan. Sa imo nga paglantaw mga pila mga pangidaron sa most kun mga kalabanan nga nagpabakuna dira? So diri sa area sa mga adults sa Bombodan, no, makita diri naton nga nasa yara sa 20 mga age, no, hasta sa 30 ang nakasikatan diri naton para magpabakuna Bombodan. So medyo malaka-laka na lang ang akon diri nga makita ang mga senior citizen nga babakuna Bombodan. Ang dito naman yan sa mga para naman sa mga kabataan, mga age, mga 12, 15 years old, 17 years old, amo na to dito ang nagpabakuna Bombodan. Why ka na sa may ma-interview karon magkwada nga bag-o lang na tublukan bakuna? So Bombodan na sa isapiak sila binagaagi, no, diri ang area sa aton nga area. So diri ang entrance kumbaga Bombodan, no, sa mga pabakuna na Bombodan. Ang bisan sa kwan be bisan gabay nga statement dira sa nagahulat karon yung makuan sang BP ang ilang pamatyagan anong nakulbaan sila or
Ara na sa likod mo, basi biyara na, mapaypay naton. Sorry, sa likod ko. Yes, testingan tani si Ma'am Bombodan, no? Aha. Sabi si nag-proceed na sila. Pero testingan ta Bombodan, laboto nato, no? Ang aton sini nga mga kauturan nga pabakuna sa subong adlaw Bombodan. Oh, galing kay do timing gin nga imbis nga labuton mo tani daw ginatawag na to sa gwardiya. Amo gid gani Bombodan sa i-try tani si Mamo, ari si Mamo ang aton sini nga kauto diri para magpabakuna. 600. Okay, mo so si Ma'am Annalyn to Bombodan no, ang nag-assist sa aton diri nga mga kauturan para magpabakuna. So Mama yung hapon. Mama, ano imo sini nga ipabakuna, Ma'am? Pfizer. Pfizer. So ano imo sini Ma'am? Ma'am kay makapabakuna ka na subo. So, nalipay ko kaso lang hapo. Kadi ka pahalin, Ma'am? Subag, iyawan pila. Okay. Ang mga oras kung madi ambot? Mga before 10. Before 10. So, subong lang ikaw, Ma'am, ang na-encourage o kung before pa lang nga na-encourage ka na nga magpabakuna? Na, kaso lang ng last time may ara, pero do may ginabatsyag pa. May gina... So, nagdungan na lang po sa mga bata ko. So, subong ang mga kabataan mo ito sa piyak? Siya sa piyak. Okay, so pila ka bilog kabataan mo ito? Tuwa. So, Ma'am, anong mamambal mo, Ma'am, kiti mabakunahan ka na subong? Do, nalipay na. Nalipay ka na. Di Pfizer. Oo, Pfizer. Aha. Ano way sa ginanervyo subong? Okay, good. So, wala ka man ginanervyos, Ma'am? Ginhapo lang ko kay nagkuha pa ko to sang ID ko sa piyak sa ila. So, sa ila nga lang Okay, ID. layo, Ma'am, no? Oo, ginhapo. Di po ba na South Wing dire? North Wing ang iya sini nga mga kabataan. So, that's why nga amo ina nga do hapo gid si Ma'am no. Gihagaw man siya kay damo may naga pila Bombodan. So, anong pangalan natin, Ma'am? Nancy. Nancy, ano, Ma'am? Arbolario. Albulario. Nancy Albulario, no? Okay, yes, at least maayo man nga dango nagapila, no? Butsi ka doon nga positive, no? Ang kampanya naton subong nga mabakunahan ang ating mga kulturan kay damo nagkaladto. Yes, Bombodan, no? Positive gid ang ginapatigayon subong nga national na vaccination rate Bombodan kay tingaton sila nga mga kauturan ano na gid nga magpabakuna sa subong Bombodan. Imagine ka pares kay Ma'am Nancy, no, ang iya sini nga kabataan nagdunga na lang ini siya sa iya sini nga mga kabataan kay ato sa pihak sa North Wing, diri naman iniya sila sa South Wing Bombodan. Okay, sige, salamat ni Bubu Carla. Yes, Bombodan. So, gikan diri sa San City, ini si Bumbo Carla Meda para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Please ka na pro sa bakal. Hasta lang. Bumbo. Dapat yan mga kameran, report di Bumbo Carla may defensor. Sitwasyon dito sa may SM, isa sa vaccination site sa syudad sa Bacolod. Katuan nato na, bibalikan natin si Bumbuan. Okay na ang audio ni Bumbuan. Balikan natin si Bumbuan sa barangay Mansilingan, dira sa may Purok Kabugwason. Bumbuan, please, come back. Bombodan. Kamusta? Okay na. Nautod gina imo nga signal sa pag-interview mo na sa kay Kap. Okay, sige. So, Bombodan, yari diri si Kap again. Sa aton yung mga kabombo. Kap, palihog share sa aton sang data, Kap. Subong sa mga sa ongoing ni Kap no, nga vaccination sa aton diri. Mga pila na ni nakabakunahan, Kap? Una-una may ugto Bombodan, no, sa ito salamat sa imong program subong. Bali as of 12:30, no, ang nakuha tang figures mga 369 na ang nakatapos na bakuna, no. At subong dabo pa din nagapila, siguro matapos ini siya karon basta makalabot kita karon mga more or less 600 ka vaccination, no. So ang tanan na di nga ginabakunahan subong sa Kabugwason Covered Court. After sila nga makabatong sang bakuna, no, ang barangay government naghatag sila sa 3 kilo nga bugas bilang pasalamat, no, sa pagsabat nila sa panawagan nga magpabakuna gid tungod nga subong kinahanglanon gid nga malabot nato ng herd immunity para matap na ang paglakas ng COVID-19. Okay. Sige, timayo man do positibo man kita Kap nga daw kadamo sa nag-responder ka nagpabakuna subong. So, ang pamangkot ni Bombodan, Kap, positibo kita nga damo nga magpabakuna subong. Bombodan, no, sa nakita ta kagina kadamo kitang tawo diri sa Kabugwason Covered Court, no. As of subong may magadamo gid pila kag sige gapon inabot sang mga pumuluyo, no, nga gusto magpabakuna diri sa Kabugwason. Hopefully basi matapos sining vaccination basi mga more or less mga 600 do ang makapabakuna diri. Sa pag-interview ko kagapon sa kay Dr. Sorongon,
do nagambal to siya nga ang kada vaccination site do may allocation nga up to 500 to 1,000 ka vaccine kap. Sufficient yung supply da subong. Ang supply namon diri sa Barangay Mansilingan, initially 400 lang, pero nabugangan sa tibali mga 900 plus, no, siguro ang available subong. Padala Barangay Mansilingan. Bali may kita diri, sir, may Sinovac, pag may AstraZeneca, no, 4 ini ka klase ang bakuna. Vaccine sa atong pumuluyo. Okay, so bali ining mga all in all mga 900 ka mga bakuna sa imo nga paglantaw, considering nga daw kadamo pagapon nagapila, may imo nga magamit ini tanan karo hasta magtapos karon sapon. Ang available vaccine gilpadali sa Mansilingan, base hindi na bali maubos, kaya depende ini sa abot sa tawo, no. Ito sa akong observation di subong, base masobra lang kita 600 siguro okay. ang pabakuna diri. Kabay pa, no, nga magsobra sila da, no, nga ma-control sa 900 plus ka mga vaccines, base hindi naman sigurado maubos. Pero anyway, okay man lang, no, kay una pa man lang adlaw kag pila ka pumuluyo ang inyong target nga mabakunahan kap sa sulod sa 3 ka adlaw ni? Bali ang schedule di sa Mansilingan, amo man siya lo ang November 29. Kay kada ang schedule sini sa November 29, 30 kag 1 dogin distribute ini so sa bilog nga makulod. So bali ang schedule namon diri for Barangay Mansilingan nga vaccination center subong adlaw. Okay. So kadamo pa man siguro, no, wala labot sa sining mga pre-registered na ni nagpabakuna subong. Wala labot siguro may walk-in dira. Bali sa Modibundan sa Barangay Mansilingan, every Tuesday may schedule kami sa vaccination, no, dito sa Mansilingan Agro-Industrial High School. Kung nag-request kita sa kay Dr. Sorongol nga magsulod kita sa purok-purok, no, kay kadamo sa mga kauturan ta nga di naman kadto sa vaccination center like sa last week, no, sa Urban 1 sa Purok 1 zone, mga 200 plus to ang nabakunahan ta, no, kay kubo dito kita nakadto sa Purok sa area. Kap mga ano pa kadamo ang bakunahan naton para maalabot ang herd immunity sa Mansilingan? Bali ang balakunahan din sa Mansilingan mas madamo-damo pa, no. Hindi lang ko kapan kang total figure siguro pila, pero siguro na basit dira pala kita siguro mga 40 to 50% pa lang kita. Okay, pero by the end of December basi magsaka-saka pa gid ini. By the end of December makalabutahin kita mga 80%. Nagpatigil kita sa bakuna with 50% pa lang kasi namon nagapot isang rekurida, no, nga nagapangabay sa pumuluyo nga magpabakuna gid. Especially subong nga may bago nga variant. Mas lasig pigilitong kumpara Delta variant saan sa salita. Okay. Sige. Bumbuan, daw nag-utod-utod liwat ang audio. Bombodan. So far, Bombodan. Go ahead. Naman kami diri sa may Mansilingan Cup, no? So, amo ni kada tap. Okay, Bumbuan. Vaccine. May 2 ka kilo nga bugas Bombodan. Kada tapos ang bakuna. Okay. Rice. Sige, salamat gid Bumbuan, nag-utod-utod di mong audio. Yes. Salamat gid. Sige. Sa Bombodan, live kami Bombo and Sindol Sorilla para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Salamat gid Bumbuan, Sindol Sorilla. Report direkta dito sa may Purok Kabugwason sa Barangay Mansilingan upod sa kay Punong Barangay Boy Pico.
ang piyak abi si Bumbo Dennis Rubica, tanaw nato na bi sa piyak linya kung ara na. No, mga kabyanan, kuha nato na bi ang report with Bumbo Dennis Rubica. Dra sa bahay naman iya sa provincial capital. No, kag dra sa bay area sang kunda sa may Palapala. No, nga sa dili sa mga vaccination site. Isa ini sa ginatalana iyang venue sa aton nga provincial capital para naman iya sa sining patigayon sang national vaccination days tatlo kadlaw. Ara na sa piyak linya. Bumbo Dennis Rubica, please come in. Di ka kita bumutan sa bansang provincial government. Di kita karon sa mga Negros Oriental food market terminal, no? Di sa may actually ang entrance na dimudan ari sa may dalan sa San Juan, no? Bumbo Dennis? Yes. Amo na ang ginatawag naton sa unang Old Palapala, pero subong na renovate na siya. Correct. Old Palapala sa to pero new structure. Ang ngalan niya is Negros Oriental Food Terminal Market. Amo na ang ngalan niya subong. Yes, bumutan, no? Kaya daw na anad ang tao sa pagtawag sila Old Palapala, no? Old Palapala sa isda yang baligas isda ari pati Gapon. Old Gapon. Bago na, na-renovate, no? Okay. Oo, guwapo. Bumutan sa subong diri kita, no? Ari sa atong right side subong diri ang nagpapakuna. Since kay na singaga aton diplomang kota bumudan, no? Sang aga daw nakatag sila almost 200 ka number, no? So 200 daw may bilin pa so far siningapon nga 50 kag siningapon sige pagid, no? May nag-inabot pa diri bumudan nga kon base makayangagaw pagid sa other 200 siningadlaw posible makakuha ta 400, no? Depende ni kung bumudan sa dalagan sang pagpambakuna diri sa may Negros Oriental food terminal market Bumbo Daniel, no? Kadamo man diri nagakadto nis kay nasingaga pag-abot naton na check naton diri mostly di bumudante walk-in, no? Kita naton diri may mga naga-uyat sang ila sini nga mga papel, no? Ora siya sini nga vaccination card, no? Kag may nagakadto pa di mamangkot talibla ko narada makita naton ng sulod karon sa terminal. Bombo ang kwan gay nagapabakuna gapulong ko gapungko na sila diri, no? Ulat sila si number ngilawag nila para mag kadto to sa misa dito sa may vaccination area, no? Bombo dan so dito blamang ko ta sa pinaton ka mapabakuna pa, no? Mapabaksin, no? Silingat ni ano kay actually arrebla si nanay mangko diri. Night morning, good afternoon, mapabaksin pa. Bata mo? Pila edad yung bata mo ni? 17. Ha? 17. 17. Nagadihin ka mo gani, ma'am? Sa barangay 7. Barangay 7, no? Ari di si Dr. Sa barangay 7, pwede sila po vaksin, no? Sa Negros Occidental, kita malapit-lapit na lang di. So, ang bata mo ni siya, ma'am, pabaksin. Ikaw yung kapabaksin ka na? Tapos na. Tapos na, yeah, no? Okay, pila edad si bata mo? 17. 17, no? So daw minor ni mo ano, kaya barangay 7, no? Mabaksin na dire subong tinio, no? Kamay inabot pa dire, ari may manugsulod gibit-bit sing ko, no? Ari pagid si ma'am gali, oh. Mababaksin ka man, ma'am? Okay, matay. Ari sister, dali ba sir? Sir, pamadal lang gid, no? Babang nagpabaksin ka ba, sir? Oh, sir. Taga-din ka? Nagalakarluta ba? Lakarluta? Ba't palayo, oh? Di kami nagpabaksin na may gingkatuan mo. Okay, gingat pagkamot, dala na lang. Oo, dala na lang. Okay, ikaw lang isa, sir? Dua kami sa ukot ko. Ito pila ka mo? Dua kami. Dagal kayo, tama mo? Ano na number nyo? Number 83. 83. Sinimulan na nga po nga kuha? Hindi, sa aga pa. Sa aga pa? Hindi ka, bagulo ka mo kabalik ka? Hindi, ginagambal. Sila ko balik kami kayo nagyaga kami. Okay, no? Number 83. Sino nga lang to, sir? Kerwin. Kerwin? Lagunday. Ano parang kaya sa kayo luta? Bilya Caridad, barangay 3. Bilya Caridad, barangay 3. 3. At kayo luta. Okay, duwagin sila. Nagkamotor lang ka mo? Oo, kumotor lang kami. Okay, sige. Thank you again po. Di ba yun? Tagal na kayo luta. Ari pa di kayo may ginatuan lang gali. Nagigaga lang bumuda, no? Dire sa may Negros Oriental Food Terminal Market naton. Kung may nagalilin niya, pa di bumuda, may nagalaway lapos sa galin nagaulat. Bumuan, doon ka makita rao, nakita na nagaulat sila sa mga manugsulod, no? Gaulat sa mga papel, ang mga formas ng ilan na pilapa ng
pinapasulod sila amat-amat na magbakante to sulod. Pasulod naman ang reader sa buha. Kaya may nagalim niya pati sa amo na din karon sitwasyon. Diba, si bumudan siling hapon, magkalapot kita 400, no? Kasi nato siya agad, 200 number to ingatag. Kung may bilin pa, siling hapon, may another pagid, no? Yung nag-inapot, dirikaroon niya, no? Sa may, si Dr. Tumibang do, bago na nag-agilis tupad, naging aga mag-orsi, Doc, no? Bombo, dahil siya na magluwas diri yan sa Negros Why mo ba Oriental. ngagaw nga mabuyutan si Dr. Bimbang? Why? Naglabas tupad ko yung interview ko, no? Bumudan, magluwas diri sa Negros Oriental Port Terminal, sa tagsa naton kay mga LGUs sa bumudan, di ara man going karong vaccination kay nationwide din eh. Sa tagsa kami LGUs may vaccinated man nga pagpamakunan diri kung sino malapit diri, taga Bacolod ka man o taga other parts ng probinsya sa Negros Oriental, pwede kagad bumudan ka kadto. Sa mga tuod natong malapit diri, pwede pa sila kay ngagaw, no? Kay until pagkakaroon alas 5 sa hapon, no? Probably, no? Muda ko pila na yung malabutan na diri, until pa niya, no? Karon sa hapon, kasi natin so kita gina diri alas 8 sang aga. So far, may problema diri, no? May mga pulis ka diri standby, may mga security guard, blue guard, daw nga pastar na sa aton diri mo utod karon nga nagapila, no? At the same time, pagsulod mo di bumudan, no? Kung ikaw ang pa-vaccine, dapat na face mask ikaw kag face shield. No? Kaya kung wala ka face shield, o ka face mask, hindi ka di pwede kasulod. No? Amo na ding patakaran. Kaya of course, di ginamitin di karon ang tinatawag yan nga physical distancing sa aton sini nga mga doktor. Si Sergio tapos yun na ma'am, di ba si Sergio? Mamakaton tanay si tapos yun na? At tagadiin ka gani, sir? Barangay 6. Barangay 6, no? Barangay 6 ang Bacolod? First dose, second dose? First dose. First dose. Tingnan daw, bago ko lang yan nag-decide nga magpabakuna. Kaya kalawig naman. Ano kulbaan ako? Kulbaan ka sa ano? Ano kulbaan mo? Ang Sa dagom? ano? Ang dagom. Duway man na sa makulban sa dagom, Kulbaan. buro? Yes. Duway man sa guro makulban dagom na kulban sa dagom, buro? Kulbaan sa kunus dagom. Sa kalawigon nga kulbaan, nag-decide di mati tapos na first dose. Tapos na success. Anong nabatsagan? Nami. Sakit ang dagom, hindi. Nami. Nami. Uy naman gali, bumuda, no? Namin yung ano sa, sa lingon sa nung second dose mo schedule? December 22. December? 22. 22. Okay. Ano nga ang vaccine mo nga ginamit si mo? Pfizer. Pfizer, Moderna. Din ka gaubra, sir? Gaubra ka, estudyante, no? Wala akong gubra. Tuway ubra. Hindi mo estudyante. Hindi. Okay. No? Pila edad na, sir? 25. 30? 25. 25. 25 gali. Lipat ako may 35. Ikaw yan kay, way ka pabi ka panyaga mo, ano pag bungul-bungol ka? Kaya panyaga ka na, sir? Not yet. Uy! Bumudal pala niyagahan tagin niyo. Tagin ponggan sa nanay. Hindi na panyaga. Okay. Mga kilala mo, Bedo kag kabarkada mo, nga way pa ka pa bakuna. Das labi live karon sa Bumbo. Ano tawag sa daw bakuna? Kami lang mo. Kebe, patawag na sa mga papakuna sa wala pa. Ato so gagat mo lang mo. Madali lang gid panawagan anay sa mga wala pa. So, friends ko na papakuna na ka mo. Okay, sino kayo kalanta? Jairus. Jairos. Bas. Okay, Bas, taga tingin to, barangay. Barangay 6. Dalang, anong gusto niya tawag siya? Gyros? Gyros mo, Jai or Ross? Kung gabi si Jaira. Hindi, anong gusto niya itawag siya? Jai o kung si Ross? Ano gusto mo itawag si mo, Jairos? Ano gusto mo itawag si mo kasi Jairos ngalan mo? Jairus. Jairos lang. Okay, Jairos lang bumbudan, no? Jairos Okay. lang din. Okay, sige. Ari nang sikad dyan nga serbes, oh. Tay namin, sigurado, sigandosa. Okay, tiway na. Nakaagi injection, nadula na ang hadlock sa injection. Kinalan makasikundos gida, ang sikundos, hindi ang kurandos, ha? Uy, nasa nadlock kay experience first dose, di magaling sakit ang injection. Pumudan, no? Kagamay sila sing dagom. So, sa mga mo ni sitwasyon naton dire, orderly diri karon, bumbuan dron sa sulod dira, orderly gid ang aton dire nga pagpambakuna sa Negros Oriental Food Terminal Market, Bombo Daniel. Okay. So, para mo na sitwasyon dire, no? For the part of province of Negros Oriental, muna ni karon, no? Probability makakalapot ka dire 400 or more. Dili nga daw bumbudang first day lang na may buwas pa gagasta pa sa Miyerkules, Bombo Daniel. Sa mga report naton dire direkta sa may Negros Oriental Food Terminal Market o po dire sa kay Bombo Burgos, si Bombo Dennis Rubica para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas.
consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bumbo! Salamat gid Bombo Dennis Rubica. No, sa ato nga pagbalik mga kaibigan, makuha kita sa nga pila pa ka mga reports, mga follow-up sa nga pila naton ka mga reporters. No, sa ato nga pagbalik kuha naton ang update sa sining nga bata nga ginapatay. So bago lang nyo nabatian ang aton nga pagdulong sa nga report may kantalan sa update sa sining o kung sa sining padayon karon nga vaccination sa 3 ka adlaw nga National Vaccination Days, no? November 29, 30 and December 1. Uy, antes kita magbubuo sa pila ka mga importante nga panumdom, nagapati ka mo banwas ang lumay? No, kay may ari diri nag-chat, no, kung nagatanaw ka mo sa Facebook Live, sa comment section may ari diri nga nagapangayo bulig, oh. Oh, may nagapangayo diri bulig. Siya good PM Bumbudan, pwede ko ka pamangkot, sir? Ano ang bulong sa lumay, sir? Kaya ang akon manghod nga sa gimension niya dre, Iron, na sang purok Pakaw, Barangay Bantayan, ginlumay, sir. Kaya ano pwede himuon namon para ma-akusar ang naghimo sini sa iya. Salamat. Perti manika budlay nga issue ni. Ang ginapangay bulig ahay. Di siling sa isa di siya naluyag na siya siguro sa babayi iya. Sa ginrason niya lang ng lumay. Pero sa aton nga mga kuturan pamangko tuod gibalay nga may lumayaw. Do kabudlay man ni sabton ang pamangkot, no, sa isa naton ka ni Tata Naysay Varela. Di siling sang isa to siya naluyag ginaimuutod sa babayi ya pati ka man sa lumay. Di ang mayo guro nga imuon kung gambal ang imo nga manghod nga nalumay siya. Ang mayo lang ginahimuon nga pangitaan sa siguro sang mas tahom pagid ka masigsing nga babayi. Bitan na kung hindi magsaylong ya nga galing ka budlay ba si na-hook na siya bala sa sining babayi nga ini. Daw kabudlay sabto, no? Ang pamangkot ni Tata Naysay Varela. Siya kung ano ang bulong sa lumay. Sige lang, paminsalan tala na karon kung anong mayo nga bulong. Magabalik kita banwa, pagkalikid gilamang sa nga pila ka mga importante nga mga panumdom. Standby! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo, Bumbo! Ang oras Ginhangkat man sang mga problema, dala sang pandemya kag iban pa. Kita, padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon, nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa. Kaupod, ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod.
Kugali si Tito Alejado sang Barangay Bata Polo Kamunsel. Nagpasalamat gid ako sa Bombo Radio kay nagdala ko di sang radyo nga hindi maliso ginlansang sa isa lang ka istasyon. Tingin bayluhan nila sang radyo nga may LED light kag may chargeable pa. Amo ini ang radyo nga akon ginpaislan nga naka-fix lang sa isa ka dial. Timayo kay naislan nila diya sang damo nga may pilian ka na. Pero nami gid ang sa Bombo Radio. Ang ini nga radyo ni may ginahatag lang ini sa amon kay may nag-agi da. Ti amo lang pamatian ti way ka na istasyon nga mapamatian. Fix dial gid lang. Ti nagapasalamat gid ako kay nabayluhan ang akon nga radyo. Kay kun isa lang ka istasyon ang pamatian ko daw ay nako sang pilian ni iban. Pero mas bintaha gid nga damo pilian mo. Pero labi na gid ang sa Bombo Radio kay mga balita kag kuan panami gid pamatian kay do siguro gid. Ti amo gid na ang akon ginapasalamat sa Bombo Radio. Ang isa ka libo ni na ini nga bagay kay tungod nga pandemic subong. Ibakal ko man sang akon nga maintenance kag ang iban ibakal ko man sang sudan ka bugas. Kay ako nga isa lang ako ka drive ga ulo extra lang ako hindi man tal maminti ang akon nga biyahe. Ulo extra man sa isa semana kadua man lang ka business. Ti dako na ini nga bagay ang isa ka libo nga ginatag sa akon. Ti gusto ko makapamati sa Bombo Radio kay ang mga balita nila sigurado gid ang ilang nga balita. Basta Radio Bombo number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kun lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Heto ang isa sa mga nanalo ng Daily Prizes. Ako si Idnal Magsaon, taga Sonpor, Itarizay City. Nakadaog sang 500 piso nga kag sa kabaldi nga premium nga worth 650 pesos. Salamat kid ako sa Bombo Radio. Ang Bombo Radio nakabulig gid ini para sa akon maintenance nga bulong. Ang ako nag-gift pack sa magamit ko sa akon nga panimalay. Ginagawan lang ang kapigado nang gabulig-bulig ko sa tindahan. Kung kamo gusto niyo magdaog, magpasakop man kamo para makaagaw man kamo sang premyo. Basta Radio Bombo, number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Basta Radio Bombo! Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider,
nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, leader nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, leader nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bugos nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Pabalik na mga kabayanan sa ito na pagpangalaga diri sa palatuntunan na bombohan ay sa 28 minutos sa nakaligad sa tag na nga una. This time mga kabayanan, balikan na natin ang pila ka mga reports. Unaw natin yung report ni Bombo Franz Andrew Burgos. Ang pagpreparar karon sa o kung ining pagpreparar karon sa mga affidavit para mapasaka na kaso ang ining suspitsado nga nagapatay si isa ka 9 anyos nga bata nga babayi kag ginalantaw nga tandog nga ginihimuslan ining nasambit yang minor de edad. Yari ang report sa Piyagalinya Bombo Franz Andrew Burgos. Please come in. Bombodan rape with murder no ang kag may abduction nga mga kaso ang ginapatigayon sa mga ipasaka sa Bacolod City Police Station 6 no sa kay Sherwin Traba nga muning suspect bombodan sa ginapatihan nga nag-abduct sa minor de edad nga babayi no nga gikilala ni naton kay Bulane. So di bombodan no kay sa nagligat nga mga inadlaw sa Biyernes. Kung balikan nila ito ng istorya ni pagkadulan ni Bulane, no? Alas sang aga, palangidan pumbudan sang Biyernes, no? Tiging kuha na initially at Sherwin Traba. Kaga sa gabi na pumbudan, tiduwa ini nakabalik ang bata, kung may nakapuli sila nga balay. So mga imata pumbudan, tinod na nagkakabalaka, no? Hasta nga nag-post na ini sa social media, hasta nga naglapta ng pangalan, kag ang picture o kung laragumay, sang na sila yung minor de edad. Pagkabot sa adlaw sang Sabado bumudan sang hapon, may nakadiskubre, no? Kag kumpirmado ni Bumbudan kung sino ginmanibala ang biktima o kung bata ka babae nga nasapuan Bumbudan sa isa ni kabakante nga lote sa bahin sa City High Subdivision sa may Barangay Takuling. So nakumpirmar Bumbudan nga si Bulane ni no kung si ang minor de edad. Kag Bumbudan nga nasapuan ini nga conscious pa kag may buhi pa Bumbudan. Pero may madako ini nga pilas no sa bahin sang iyan nga ulo kag ano na ni Bombudan do hindi na bala nami ang sitwasyon kay sa pagdala siya sa ospital critical na Bombudan no so di pagka dulong sa ospital ginatinguan siya Bombudan nga i-revive kay iyan nga hindi bala stable ang iyan nga heartbeat no kuno nga heart rate Bombudan so hindi stable no so ginatinguan siya sa hospital nga i-revive but sa nga kaina no sa kadahon medyo masubogin ni Bombudan nga balita man sa ginikanan sa nasilining nga minor de edad no kainalas 2 sang aga nagtaliwan ang nasilining nga biktima no sang abduction kag ginapatihan Bombudan nga linampusan sang bato kag sa 4 ka beses sa ulo no sa nga nasilining nga biktima so ginkumpirmar pa diri Bombudan sa Police Station 6 nga kung tandog bala o kung mulisyahan sang nasilining nga suspitsado nga si Sherwin ba nga si Bulane Bumudan tiging kumpirmar man sa Police Station 6 nga nalabo siya no kay because Bumudan may mga lacerations o kung may mga pilas ang pribado nga bahin sang lawas ng nasiling nga bata nga babae Bumudan susubong no sa pag-usisa man sa Police Station 6 kung may mga records ni siya before gina-search pa ni Bombudan sa Police Station 6 kung may mga record di siya bilang nakagi ni siya preso ko dakop sa mga kapulisan so para Bombudan hindi pa ini matumod din sa Police Station 6 pero ako ginmani ang nasiling nga suspect may isa ni siya Bombudan ka-addict no o kung user sa illegal nga droga o kung sa paggamit sa shabu Bombudan no so subong
tigangot no ng pamilya no kay mismong Police Station 6 no especially sa pamagin sa ilan ng hepe sa kay Police Major Leo Estopa nga andaman bumudan magbuli kay kabalo kita ang mga ginikanan bumudan makita man nato sa sitwasyon sang bata no nga pigado gid pala kag mismo ting ginikanan bumudan do hindi gid pala makasilingid nga sufficiente bala ang idea o kung nakaalam when comes sa pagproseso sang legal nga mga butang. So ang Police Station 6 bumudante amo ning nagabulig sa ila o kung naga-assist man bala no nga makabulig sa ila para makorsige ni no ang kaso batok sa kay Sherwin Trava bumudan. Aha. So na-preparar na ang kaso murder with o kung rape with murder. Kamay ara pa abduction. Aha. Correct. So most probably saan uni ma-file ang kaso? Bumudan ba si subong ning adlaw no kay duay pagidman na sa Police Station 6 kung ano gid man nga adlaw pero subong gina-particular na mga papeles kag depende man bumudan sa bahin sa nga pamilya no because nga na pagbisita ta naton sa balay sang biktima sa nga mga balay sang siyang biktima bumudan do gina-preparar man to nilang ilang balay kay syempre dito ihaya ang bangkay no ni sang minor de edad nga sigula ni bumudan. Okay. Yes. Andro. Yes, bumudan no. So aton maning pamatian ang nadugang lang gid napayag no sang Station Commander sa Bacolod Police Station 6 nga si Police Major Leo Estopa. Yes, Bombo Andro, mayong aga si mong kimlati sang Bombo Radyo. Ang aton ni gina-prepare na kaso sa subong, gina-process sang aton investigator case. Amo ning pagpasaka sang rape with murder case ni siya sa batok ni sa kay Sherwin Trava. Kag may duga po yung abduction case. So far amo ning gina-process na aton subong ginapang nato na mga medical records ni sa aton na victim kag gina-coordinate man kita sa mga police stations nga kita na-coordinate sa Station 3 kag sa Bago Police Station. Okay. Pero sir, confirm lang namon kung may gid man no? Nalapo si gid man no? Yes, based man sa medical record or medical examination, amo na pagkita nga may natadugan ni ang victim man. Kay may nakitaan ng mga may laceration man sa iyang kinatawag. Okay. So sir, ito pa madugay na pala niya ginpili ng bata. Dira? Kaya nga doon na uludan na bing pilas do kamo nang sir ito pa. Based man sa pagkuha naton isang Sabado mga alas 4:30 ni dara nga mo na time. Kag according sa iya mga last day pa niya kumugin dala. Pero ginapacheck pa naton with regards sa makuha naton ng mga footages o CCTV na gin-request naton. Para madobra kay ang actually ang sa suspect iya na tanan mga allegation, iya mo naton i-investigaran naton para mabala naton kung pila gid ka oras ang balang bata dito na area sa pagkuha to niya kag pagdala dito amo to Bombo. Okay. Pero subong sir, ano ang kabustang koordinasyon sa family sa inyo dira sir? Sa kahapon na rin maging family kag paano natin sa mga statement willing sila magpataka isang case man para sa aton mga assistant sa Police Station 6 para matagan man yung hustisya ang pagkamatay sa ilang bata. Mayari si Sherwin Trava sa mga admisyon mo to ang paggampak niya sa bato pero ginapanginiwala niya nga narandog niya ang bata. Pero sir, may mga previous na siya nga mga records sa police si Trava ni sir? So far, ginan-check man namon na wala siya previous record kag according siya wala naman siya kasurrender sa mga okantokhang. Pero may mga revelations sa aton nga diri pa ni sa aton nga under investigation ni Japon ang mga Japon may informasyon. Kung nagagamit siya. Pero kinanglan to gini sir sa tutok paging investigation sir ito pa. Yes, kami man sa aton nga diri sa Ingap sa Police Station 6 nga ginamuna tanan para ma-solve ning case
base man sa pagdakop ni sang suspect, kami man kapanawagan nga muna sa mga ginikanan, dapat i-supervise tagid or monitoron tagid ang ato ng mga kabataan, labi na gid ang mga kababayenan nga minor, kung may mo pa lang i-secure gid naton kaya hindi naton pag-isalig isang sin o malangda nga sa aton na although kan kilala pa kay mas mayo gid nga ma-monitor nato ng aton nga kabataan. Ti amo gid ang pinakaimportante, dapat nga ma-monitor gid, mabantayan ini mga minor de edad. Kay kadamo diya yapon sa mga adik sa palibot. Although nga wala man tayo hindi way taman gihambal nga lango sa droga ining suspitsado, pero laban-laban Bumbo Andro, ang ining suspitsado hindi ba rin makahimo sa kamo nga krimen kung isa kun hindi lango bala sa droga, kaya ang droga nagapaisog sa isa ka tawo para maghimo sang mga bagay nga hindi niya mahimo. Sa mugid bumudan, insakto gid no, tikong nga kaya sa pinsar, ay insakto nga paminsaron, tagang imo na di pa nimuot, bumudan, naramay bisa gusto. Sino man nating individual ating maubra sa amo na, no? Sa 9 anyos nga bata. Tapos, iluguson mo, no? Kaga lampusan mo yung bato. Kung ikaw normal pinsar mo bumudan, hindi mo na mahimo, no? Kung ikaw kaga paminsaron tiya subong nga ang mga drug addict ara lang sa palibot naton kay why man matap na ang drug addiction ang issue sa drugs sa punsod Pilipinas wala man niya matap na ara lang mangyapon nagkalamatay lang ang ginaaligar nga mga drug lord pero sa gyapon kadamo sa mga nagalagaw nga mga drug addict why niya matap na that's why ari gado na himo naman ini krimen. Makasiling kita yang hindi ba sa pag-interview na sa suspitsado sa nga nagligad to hambal niya nagatira giman sa droga pero mga 5 na kuno ka bulan nga way sa katira. Hindi tanay masiguro kung 5 gituod ka bulan way sa katira. Amo gali mo mudan ti mabudlay na yabayaan ang addiction, no? Ang issue budlay na yabayaan. So kaya once ka drug addict ka kag wala ka man mabulong, wala ka man marehab. Ka imposible na yang pagkadason bulan gulpiada ka lang yan nag-ayo sa pagka-adiktos mo. Correct, no? Amo gani bumudan. So hindi niya mahapos nga talikdan, no? Dali bala pitik sintas biyaan mong imo bisyo. Pero mabudlay gid na yan, no? Mayo kung magsinila na yang nagbiya ka lang sa pag-inom sang kape or nagbiya ka lang sa sigarilyo kay inaya pwede mo gid mahimo kung gustuhon mo. Pero kung drug addiction ginatawag ara na si mo kaugatan nagapanalaitay ang droga, ti budlay na yan imo ya siling pag-desisyon mo subong nga talikdan makatalikod ka dayon. Bukid pumbutan, no? So dapat subong ang mga mismo, no? Paano naman sa mga kapulisan nga hindi kitla nato pag pabayaan ng mga kabataan nato, no? Especially sa mga usining mga persona. Tod bumudan sa bahin sang biktima, no? Kilala yung suspect. Kilala man siya sa suspitado ang biktima bumudan kay syempre kumalikan nato ng history magamiguhay sila ang amay sang biktima bumudan. Sunod sa information nga aton nga nabaton diri ang bata na daw permi do ara man lang sagwa permi ka palaboy-laboy. Yes, amo gani, no? Amo na nga sadud ka vulnerable sa siniya nga klase sang insidente sa siniya nga klase nga krimen mahimuan gisa sang krimen kay pwede lang siya pudyuton anytime pwede lang sa hayluhon anytime kapin pagid kay kilala sang amay ang naghagad siya upod man kung isa makasiling kita nga may ara bala sang dako nga responsibilidad may dako gid nga responsibilidad ang ginikanan nga dapat among pinakauna nga magatoy-toy kag magabantay sa kabataan para nga hindi biktima sang kaangay sini nga krimen. Bumbo Andro? Yes, amo gid bumbudan, no? Subong na kilat nagon gid ang mga muling nga mga insidente. So dapat sabahin sa mga ginikanan subong, no? Isa na ini sa mga awareness pala para sa tanan, no? Nga hindi na ini makabuliwat kay siyempre bumbudan kay kasubog ang insidente. Kay minor de edad tribong boda nang involved, no? Kag isa pati babae niya. So tama gini ka sensitibo tupik ko, no?
sa bahay ng suspitsado Bombodan ano niya gini no so bangon niya gini ang mga akusasyon sa iya kay because amo ni iya nga ginhimo bilang suspect o kung sa pagpatay no sa sining minor de edad Bombodan. Okay, sige, salamat ni Bombo Andro. Yes, Bombodan na pagpapangalagay sa Bombohanig sa Utoy sa Bombo France sa Burgos. Para sa mga radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo. Salamat gid Bombo France Andro Burgos. Panugyan naton sa mga ginikanan, bantayan tigid aton mga kabataan, ilabi mga minor de edad kay damo lang gyapon adiktos nga nagalagaw sa palibot. No, budlay na nga mahinulson lang kita sa ulihi nga biktima na sining pila ka mga kriminal ang aton nga miyembro sang nga pamilya. Kay hindi kita ya maglaom, hindi ka mo maglaom nga why na ang drug addiction, ang droga. Hindi ka mo ya magpinsar nga kumo kay napamatay na to mga drug lord, natapna ng problema naton si illegal drugs. Ara gyapon banwa, ara gyapon sa palibot. That's why nga kadadlaw may mga nagkakaladakpan gyapon nga mga nagatulak sang droga. Kay balo kamo banwa kung di ni nagalalin ang droga ni. Ang nagatransport diri sa aton mga Chinese nationals. Kinilo-kilo tinunilada nga mga droga ginatransport nila dire. Di kung kisa nagkakadakpan. Pagkadako sa operation ang ini mga Chinese national nga nagtransport patay man. Ubos man kalamatay nga ubos kalamatay. Para nga hindi sila makasaysay, makatuad kon sinugid ang nagatag sila proteksyon sa pasulod sang illegal nga droga diri sa pungsod Pilipinas. Tini mga Chinese nationals kay halin sa China mo na nagadala sang droga. Kadamo na nagakaladakpan. The same people, the same country nga grabe gid ang aton nga pagdikit naton kag pagkipag-abyan kag igo katapusan sa suma total sa ending amo magaling nagadala sang droga diri sa pungsod Pilipinas. Ayo, tiyan mo na, no? Mangin mabantayon kita, aligmat kita, pirmi. Kay why na sing may makatabang sa aton kundi kita man mismo. Kay kung saligan tayo ining kampanya sa illegal drugs nga ini, siling ko na nga pila anom na katuig nga nagpungko ang aton nga presidente subongo. Wagid matap na ang illegal drugs. Nga mo man to taning ginalauman naton sa iya nga payag nga anom lang kabulan matap na ng illegal nga droga. Pinag-anom na katuig wagid matap na. Kaya gimuunta na lang, halong kita sa tagsa ka oras. May mensahe ang amay sang biktima sa sining suspitsado nga nagpatay siya sining anak. Abyan niya malang ni ang suspitsado. Kag updanay malang sila pirmi. Yari ang report, Bumbo Yani Zil Minardo. Please come in. Yes, sa Bombodan, so maluha-luha ini nga naghatag sa mensahe ining amay sang biktima no sang bata nga si Bulani ni Bombodan sa pagka dula sinisang kabuhi sang iyang bata Bombodan. No kung sa diin no na batian Manila o kung nabalaan ini ang pahayag sang doktor dira sa gindalan nga hospital Bombodan nga mayara gid ini no nga posibilidad nga natabo nga ginhimuslan gid ini ang bata which is nakita nga may mga laceration ini Bombodan o kung sa mga private parts ini may mga pilas ang bata kag ini ang ulo no so tabi-tabi na ako na pasensya ni Bombodan sa mga nagakaon no so asuno sini sa amay is nauludan na ini ang ulo sang bata kahit kung tanawon ta pila na ka oras siguro ang ginabilin sinisang suspitsado Bombodan ini ang mata sang bata is grabe man ang naagom nga pilas kag nadunot man ini ang bakba suno sini sa parisayon sang iyang Bombodan. So yes, correct ka Bombodan no. So grabe gid ang nadangtan ni sang inosente pa ni nga bata Bombodan nga siyam katuig. So ginasigurado gid ini sang amaya Bombodan no ang ginasinggit ang gininila ko nang ginahambalis makwa ini ang hostisya nga para sa bata niya Bombodan kay ini ang suspitsado gani dogin kabig niya naman nga pamilya no dira ginapatinir ginapakaon pa dira sa ilang balay no biskan nga kalanon nila i-share pag nila sini sa suspitsado so amo pa ni ang ginobra sa ila so pehuon gid ini kuno sa nga ginikanan nga hindi na ginikagwa ini ang suspitsado kaga madunot na lang dira sa sulod sa nga prisuhan ng Bombodan. Okay. Sa Bombodan, pamatian naton ang tingog o kanang mensahe ni Aya Nakalino ang amahin sang biktima. Hindi ba naman sa may mo, batunan na lang.
Sir, ano ni ko na ang hampasin niya sa nga doktor din. Ay, dani nga diagnose or ang pag-checkyer manida sa sitwasyon sang bata. Grabe kasi nga igo sa ulo sa bata. Pag mo ito ang pinaka-grabe ang naglupok ang ugat niya sa ulo nga grabe ang impact sa bata ulang ang ginampos siya. So, nahimus lang kitay? May araga dyan natabo nga pagimulos. Kaya suno sa doktor may damo pilas ang iyang kinatawo. So, wala gini na sarangan, no? Ang din pag iniya may mga pilas pag siya sa lawas. Eh. Sa ulo tanan ang igo yang sa iyang bayan sang iyang walang mata, guba ang mata ang babaya sinido na dunot. So sa mga private parts sa may ara gid siya nakitaan ang doktor niya. Oo, mismo. Para ginahimuslan gid sa. O mismo nga bala doktor nga ang bata nga may rape nga natabo. Ini nga mensahe ta spitsado ta. Ako ni mo akong tanan. Nga likin sa kagwa. Tanan ginano ko gid nga madulot yung gagawin sa presuhan dito. Pero sobrang ini mo sa bata ko. Hindi kami nagkilala nga close. Ang yalan na di nga pakaisa mo, ang kilala na kami. Amo lang nakatuan. Ang bata din sa bang sinini. Yung kwalo sang gandala na to sa Angel, ana. General Homes. Oo. Saan o di i hamiyang tay? Di ba sa pagulong adlaw, kaya bagkulong to nilang kwa. So condolence ni. So ang mga pila ni kaadlaw ang anang. At yung pa, inusulayan pa naman sa ako nga misis kung nanugid lang, kung pilag, gid kalawig ko. So sa inyo, so ka dako ginisang ginhatag haman nga problema sa inyo ni. Kaya mo na Kasi buong sitwasyon nga pigado mo sa amon. Pila ni gani kabilog yung bata tay? Apat. Apat ka pila ni sinini gani. At tatlo. Tagaan hustisya ang iyang pagkamatay sin. Mo ganyan nga kung ginapangayo gid. Hustisya nang gid. Kag pangayo kag imo gid tanan nga hindi gina siya kagwa sa sulod. Oh, sige. Ara na ang suspitsado ara naman sumo sa lock-up cell. Dapat mahingagaw ning pag-file sa nga kaso si iya para hindi siya magkagwa do sa prisuhan. Amugid gani bombodan no, so kung tan-awon tagali hindi lang gini sa ulo no, ginapukpok ini sa nga bato kundi pati sa iya gid nga guyak man na bombodan no, kay suno man ni sa panaysayon sang amay nga grabe gid nadangtan sini sang iya nga bata bombodan. Oo, grabe gid no. Pero nagtingwa pa kun tadi to nga mabuhi. Kay apisar pa sa malawig na nga mga inuras nga ginhaboy ito siya sa isa ka area nga daw kaangay lang sa basura. Nagaginhawa pa saya mo ang suspitsado nga nagimo sang krimen pati nga patay na yamo. Amugid bombodan kay isang pag-report niya to nga sa pastor ko no nga iyang abyan sini nga napatay na ya ang bata no base sa iyang panaysayon sini bombodan pero wala siya kabalo nga nagaginawa patuya. Imagine mo na kung butang ta mga 8 ka oras or napulo ka oras or 12 ka oras nga ato dito ya ang nasambit nga biktima. Imagine nyo na nga kung ano kasakit kag ano nga pagpinitensya ang natabo sa bata nga nagaaguntos ang tuman kasakit, sakit ang ulo sa kapilasan nga gintuga sa paglampos ang bato, baba, kwan man, may damage man, pati ang mata. Private parts pa. Pati ang iyang kinatawo. Tanan sa parte sa lawas siya nagasinakit. Tapos ihaliin dito sa wayang. Imagine mo niya na kung ano kasakit ya batyang kun ini sa isa ka bata. So dira na lang gina sa sulod prisuan kay base kung makagwa siya no amo man ang himuon sa iya. Amugid. Kete ka luoy kay sa bata bombodan ang sitwasyon pangandaan nila kapigado pagit sa ila dugangan pa sang gindulot niya ni o kana ginhatag nga problema no mga bill pa ni nila sa ospital dira may man bombodan may araman pipila nga nagabulig sini sa pamilya sang biktima bombodan. Okay, sige. Subong damo gin man mabulig kay damo kadaan gusto ya mag bulig nga parang may balaan sa mga katawan nga mga maayo gid kapin pa mga gusto magpanlagan. Magkabay pa bombodan no nga makaduhol man dira sila sa pamilya. Sige. Magluwas abi sa sincero gini nga nagabulig nga hindi nagapadalagan. Pero may mga nagapadalagan da nga gusto magbulig dayon pero hingalitan na lang nila.
amo gid bombodan kay ti maluoy man tani sa nabilin nga pamilya bombodan no biska na sa last na lang gini nga kabuhi ni sang bata bombodan no so tinguhaan na lang nga mabuligan man dira no so ipanawagan tanan na base may maluluyon dira bombodan no ilabi na gid subong kay ti daw galapit naman ang eleksyon no mabulig man da bombodan. Okay, sige. Sa bombodan para sa pagpangalaga sa bumbuhanay sa hudto ini si Bombolyan Zil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Salamat gid Bombo Yani Zil Minardo. 7 minutos ang nabilin kabagdagan kita stag ng alas 2. Ginakulabos kita banwas ang oras diri sa tuna pagpangalagad sa palatuntunan bumbuanay sa udto. Sa naga-message diri sa comment section sa Facebook nga nagapangayo bulig kung paano mabulong ang lumay. Daway kita ideya kung paano nabulngon. Pasensya gid kay daw. Way pagita kay balo kung paano nabulngon kung matuod gid man nga may ara sina. No? Sa lumay. Pwede kita sa nagkikong oras di sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan bumbuanay sa untop danay kita buwas upod sa inyo Anchorman. Ini si Bumbo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag, ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapang-idaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang. Mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduhadwaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon nilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radyo Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sa Bombo Radyo, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiunsang pandemya, tuman kaimportante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig,
kag sa bahayan sang physical symptoms nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon.